COVID positive nga worker sa Boracay nga nagkadto sa duha ka party ginatudlo kausa sa pagtimbok sang kaso sang COVID-19 sa isla. Si John Sala nakatutok. 77 ang COVID-19 cases subong sa isla sa Boracay, bangod sini nagababili ng lockdown sa duwa ka zone sa barangay Manok-Manok, Boracay, samtang gin-lockdown naman ang bugos nga barangay Balabaga. Suno kay Malay Aklan Mayor Floribar Bautista ang nagbisita nga abyan sa isa ka worker sa isla sa Boracay gikan sa Manila nga nagabot sa isla sa Boracay sang March 10 kag nagbalik sa Manila sang March 13 ang gidaligar ginhalidan sang virus. Nagaten pa sa mga party ang nasambit nga worker sang March 19 kag March 23 sa duwa ka mga establishmento sa isla sa Boracay. Nagpaswap sa 20 days. So nagawa ang positive. Tapos yung tawagan doon yung amigo niya, nag-positive balik itong 16 ba? March 16. So meaning 3 days after na nag-ulit sa tayo ng lugar, nag-positive siya. So may possibility na dito rin nakuha. Ang pagtambong sini sa duwa ka party ang ginatudlo ni Bautista nga kausa sang gulpiyada nga pagtimbuk sang kaso sa isla. So halos dito nag-umpisa na nag-amo na. So sa pag-facing na ito, halos may connected sila nandito ang atong katuan na amo niya case na Padayon subong investigasyon sang Malay PNP angot sa hitabo kag posible may salabton man ang bar kag restaurant sa diin ginhiwat ang masambit nga party. Padayon pa sa karon ang contact tracing sang Malay Aklan LGU. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.